Mga pasahero talalupang doon ang pagdamo bangod sa pagbukas ng klase. Samtang presyo ng diesel, magasaka naman buwas. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Tagbakharo, Iloilo City. Zen? Jirt, bantaha para sa mga PUJ driver ang pagbalik na sang klase subong nga adlaw apang pila sa ilang nagakabalaka bangod sang oil price adjustment nga ipatuman sa buwas. Kadungan sa pagbukas ng klase, nagdamo man ang pasahero bangod sa mga estudyante nga nagasulod sa mga eskwelahan subong nga adlaw. Ngani para kay Manong Hill nga nagabiyahe sa Mohon Arevalo nga jeep, oportunidad ini nga magdugang man ang ilakita. Nagalaom ini nga makabawi na sa biyahe sa masunod nga mga inadlaw, halin sa masobra duha ka bulan nga pag-antos sa magamay nga pasahero kag mataas nga presyo sang gatong. Medyo okay naman mama kaysa dating wala klase daw ano man may ginansyaon ka man nga masking gamay lang man. Apang sa piyak sang pagdamo sang pasahero, madugangan naman ang presyo sang diesel buwas. Ipatuman sa mga oil company ang ginabulubanta 3 pesos tubtub 4 pesos kada litro nga saka sa presyo. Gani may mga driver nga nagkakabalaka nga bangod sini mabuhina naman ang ilang ginalauman nga income. Ang driver nga si Robert, 500 pesos na lang kunong ilakita kada adlaw. Umpisa sa nagsigisigi ang saka sa presyo sang gatong. Ginansya mo to, magkapag sa krudoy. Mabuhay naman ang ginansya. Good news naman para sa mga nagagamit sa gasolina. Bangod maganumo ang presyo sang 1 peso and 50 centavos tubdob 2 pesos and 55 centavos kada litro. Jared, pangabay sa mga driver nga kuntani mapanubo na ang presyo sang gatong agod makabawi man sila sang ila palangat kanaan. Jared? Madamo ganyan, salamat sa update. Zen Kilantang Sasa.